firing line. Sa aton nga linya, we have EOC volunteer, si former city administrator and councilor man, ma'am, good evening and welcome to Action Radio Bacolod. Happy New Year sa imo, ma'am. Happy New Year, Aston Brian. Happy New Year sa inyo tanan sa Action Radio kag sa mga nagapamati. Aha. Sa imo program tonight, mayong gabi. Yes, ma'am. Thank you, ma'am, sa time. Pasensya sa disturbo. Pero, ma'am, akay na sang aga, na-inform mo sa Action Boy Duran. Boy Duran nag-inform sa akon nga nag-negative atong misis balas ang isa kalalaking nag-positive sa Omicron. So, sining nga hapon, may ara kunyos na basahan ang source nila from the City Health Office nga nag-positive siya sa repeat na naman nga RT-PCR test, ma'am. Ano ni ma'am kamatuod, ma'am? Ang ato niya index case, ang nag-Omicron, ang na-detect nato nga Omicron case, nag-repeat RT-PCR siya and ang result is positive. Which is, ginaklaro ta na, expected na siya, Action Brian. Okay. Somebody, ang isa ka pawo nga nag-positive for COVID, even after, ang mga virus, ni mga viral diseases na self-limiting na sila. Okay. Ginatawag na nga self-limiting, meaning nag-resolve na siya by itself. No? Nag-aayo lang na siya after the 14-day period. So, Okay. Kung nag-COVID ka, kag asymptomatic ka, after 14 days, hindi ka na, considered na nga hindi ka na infectious. So, ang natbo ni sa ining pasyente, natapos siya ng i-isolation. In fact, naka 18 days na siya sa Manila. 18 days siya sa Manila. Kag amo pag-abot niya dire, kag amo man ang result sa iya genome sequencing. Kaga, because pagwa sa iya nga result, ari na di siya sa Bacolod, ang aton protocol sina Action Bright, gina-repeat test na kag gina-test ang tanan nga close contact based sa contact tracing naton. So, ang iya nga close contact, ang iya mananggid nga asawa yan man lang, kaya naka-book na, naka-billet na sa hotel, ara na sa hotel before pa siya nag-abot. So, pag bot niya sa airport, dintugat siya sa asawa, diretsyo mo lang siya sa hotel nga naka-check-in ang asawa. Why na siya sa iba nga contact, no? And the day after, nakuha sa ang result nga in fact nag-positive gali siya sa Omicron sa iya nga genome sequencing. Okay. So ang protocol kasi na sa City Health is kag sa DOH is na-repeat RT-PCR na. Expected na may possibility gud nga positive liwat. Actually, within the 90-day period, may possibility gid nga mag-positive kay may viral shedding. At the same time, ang remnant na sang virus, ma-detect na gyapon sang RT-PCR machine. So, muna natabo. But since natapos siya ng isolation, naka-more than 14 days na, ang iya nga isolation, hindi na siya infectious. So, which is confirmed man kay ang asawa niya nag-negative sa RT-PCR test. Nga kung sa bagay, ang asawa niya, upo niya halin pag-abot niya sa 31 hasta sa test siya sa kahapon, which is January 3, so after 4 days. So, negative ang asawa. So, wala siya na-infect ang asawa. Okay, sige. So, nag-positive sa liwat, ining ang lalaki mismo, ang bana, so dapat iniro 7, magwa na siya. Magwa na gini siya, ma'am? Or another, how many days naman ang ihatag sa isolation naman, ma'am? May ara pa? Actually, upon the recommendations ng Department of Health, nga i-extend na yung iya nga isolation for another 7 days. So may dugang 7 ka adlaw o kung isa ka semana na mag-isolate lang siya or mag-quarantine siya, hindi siya na magwa para nga wala lang siya sa contact sa iba niya tao. Para lang niya on the side of caution lang kita. Wala pa gid man asang klaro nga guidelines ang DOH Central Office sa aton parte sa Omicron kay bag-o pa ni Action Brian. But ginsunod ta ang protocol sa mga variants of concern, no, pareho sa Delta. So ginsunod ta lang ang aton pareho lang gyapon ang protocol. Wala kita sang
lockdown na household, so hindi na sila taga diri Action Bryan. Yes, oo. Ang asawa taga Pampanga, ang si Sir ang aton index case taga Mindanao. Pero nagkadto na din siya sa Bacolod kaya ang asawa nagaobra din sa isa ka BPO company sa Bacolod. Kaga in fact mag-o pa lang na din sila. Kaga nag-rent gani sila apartment na supposed to be masulod pa lang sila sa ila arkilahan pa lang sa apartment sa January 7. So amo na nga naka-book na sila sa hotel until that time. So amo na ang status sa aton nga nag-positive for Omicron. Wala man kita sang ang aton mga pumuluyo, wala man sang cause for worry. Hindi man kita kinanglan nga magkabalaka gid, magpakulba. Kay number one, hindi man ni siya local case ang Omicron, kay halin ini sa Gwa, halin ini sa abroad. Ikadua, so hindi ni siya local case. Ikadua, pag abot na diri sa Bacolod, recovered na ni ang pasyente, nag-ayo na ni pasyente, natapos na ang iyang isolation. So, hindi naman siya infectious at that time nga nag-abot siya sa Bacolod. I see. Tibay gid nga information ano kay kung isa ka sa langisag bala may gambal nga ang asawa na kay inasagan negative tapos subong nag-positive ano pero wrong information ang positive amo niyang lalaki man sa gihapon amo nang klarohon ginaton para correct. Yes. Para sigurado gid ano. So why dapat kabalakan, why man ni sila kalagaw sa Bacolod, why pagid kagwa, why pagid taran-taran. So makabig naton nga ang Bacolod COVID-free, Omicron-free sa gihapon, ma'am, as of today. Yes, correct. Wala kita active case of Omicron diri, no? Omicron-free kita gihapon. Kag mo na naton ginabantayan nga hindi na kita masudlan sa active case or hindi kita masudlan sa isa ka local Omicron variant nga kaso diri sa Bacolod. Kay sa mga pagtuon kag sa experience ng iba nga mga pungsod nga may mga outbreaks ang Omicron subong Action Bryan, masyado ni siya kadasig maglaton. Yes, masyado sa kadasig maglaton, although ang effect niya in terms of symptoms hindi siya masyado kalala. Siguro ang isa ka rason kay ang kalabanan man sa mga tao nga na-infect ng Omicron, fully vaccinated. Pareho ni siyang ato ni nga OFW ni nga nag-Omicron. Fully vaccinated ni siya Action Bryan kag may booster dose pagid siya. That's why asymptomatic siya bisan Omicron pero wala siya sang may gimbatsyag except for daw nagsipon siya kag naggubo bala on the second day. Pero after the next day nadula man no dason nga adlaw nadula ang iya mild nga symptoms. So asymptomatic siya during the whole time. Action Bryan probably effect ina sang iya nga vaccination. Pero posible pagpuli niya di ma'am. Pagpuli niya di why na to siya Omicron guro kay ting asawa gini why man malatnan no. Daw mo na abi no. Yes. Oo. Yes, wala na sa that's why considered recovered na gid siya sa pagpuli yadi, that's why na-release na sa gani from isolation. Pag natagaan na siya permiso nga mag-travel kay tungod nga natapos siya ng isolation. I see. Gakabalaka man lang kita kiti ilang tawa subong nga Manila balaho ang Luzon area may mga alert level number 3 na didto daw hindi na kita deserving nga magbalik pasina sila nga situation ma'am diri sa Bacolod daw ko okay na niya mo ning sitwasyon ta subong ho. Yes, hopefully tani no kay ang Metro Manila subong alert level 3 kag may ara gid possibility no kapamati ko sang the other night may possibility naman sila for a lockdown gina-project nila nga based sa reproduction rate sang COVID cases subong ginambali lang nga magkaroon gid kuno sang surge liwat by ini nga bulan kag February. So ginapreparahan nila nga mapuno na naman ang mga hospital, ang mga frontline medical workers magkalamasakit man sila or ma-infect man sila. So mo naman na ang ginapreparahan to nila sa Metro Manila. In fact, may mga drastic measures na sila yang nga ginapropose kag may mga restrictions na sila nga ginapropose labi na gid sa mga unvaccinated
individuals, Action Brian. Resolution na ang Metro Manila the Development Authority, ang MMDA, na ginapa-adapt sa tanan ng mga LGU sa Metro Manila na ang mga unvaccinated person should remain at home. So, ma-lockdown ang mga unvaccinated. So, bisan diin ka makadto pangayuan ka na sang vaccination card, Action Brian. So meaning kita diri ma'am may ara naman kita sang hugot naman nga pagbaton sa mga travelers tahalin didto nga mga origin nga lugar ma'am. Umpisa na. Well, as of now wala kita changes. Amo man gyapon ang aton nga mga guidelines sa mga inbound travelers. But nagpatawag si Mayor Bing kagabi, kahapon, nagpatawag siya gilayon sang meeting with the EOC, upod sa aton ay ATF Chair, si Vice Mayor Elcid Camiliaran. Ang instruction ni Mayor Bing nga hugton gid ang screening sang mga inbound travelers, especially sa requirements sang vaccination card kag RT-PCR test results. Kaya may ara naman kita mga intercept yung mga fake RT-PCR results, Action Brian, no? Sa mga, especially sa seaport din. Kaya ang airport, strict po sila yung mag-check sa requirements. Pero ang seaport, gidya ang kalabanan yung gakalutsan din. Okay, anyways, at least tonight na klaruhan na ito ni kagbalik normal ang aton huna-huna. Kay kahapon dalay naman paminsar sang pumunuyo sa Bacolod. May nagakadlaw, may nagakurisong, kag may nakulbaan gid of course, ano? Sa sining Omicron nga ini ma'am. So far ma'am, subong ma'am nga adlaw ang real time pilang bag-o nga kaso di sa Bacolod. May ara ma'am. Balikan ta si Ma'am M na utod kita. Action firing line. Amo to taning gusto tay baluon subong nga adlaw mga kaksyon kay kahapon do tatlo bala kahapon mo ang Bacolod, ano? Ang Negros gamay-gamay man ba magtayuyon lang taning pilang kahapon Negros section an. Okay, magtayuyon. Ma'am M, pasensya na utod kita. Yes. Ang pamangkot ko to pilang subong nga adlaw nga kaso ta. As of yesterday, Action Brian, ang subong nga adlaw bino nga report, may ara lang kita 7 cases. So, single digit kita gyapon. Okay. However, ang result subong na gabi sa mga molecular laboratories nato, pakita nga may ara na kita 16 new cases sang COVID fresh cases na as of Today na nga din pang swab nga nagwa ang results bag-o gid lang, no? Mainit-init pa ang results nga halin sa molecular laboratory. This is size ang pag-o naton sa kaso. So far amo naman ni ang mataas, Action Brian. In a matter of siguro mga isa na kabulan nga masyado kanubo ang aton nga cases. Ining GC6 mga ano ni sila ma'am? Kay kahapon ang bal ni Doc Chris Rongon na sa 7-6 tiyang mga pregnant naton tido ka normal abi, ano? Ining subong ma'am, mga ano ni sila? May ideya ka na ma'am? Well, sa diri ang nagapanguna gyapon ang mga nagabusong kag ang bago nagbata. Action Brian. Kag may ara kita nga naga-chemo, may mga comorbidities, may naga-chemo, may naga-dialysis. Kag the rest asymptomatic. Why mas la travel story, no? Dirima lang sila, no? Hindi ka mabalaan kay ang naga-reflect pa lang sa aton nga line list ng mga positive cases ang ilang nga category. So makita ka nga pregnant, postpartum, meaning bago lang nagbata. So nagapanguna sa out of the 16 apat na diri ang gabusong or bago nagbata. May ara kita nga gasibo kag dialysis. Tatlo, the rest asymptomatic. Ang mayo lang dira kay pag contact trace sila doon di naging maayawan kag dasig dayon nga nakita na mga close contact nila tungod due time na gid na siya ikumpara sa tag 100 plus to bla before, tag 200. Tag 108. Ang tag 187 ang nagliga, 150 daw sa dito ka kahapo dito lang son bisan sa contact tracing, ayaw-ayawan ditong aton contact tracers. Pagkatapos ng contact tracing, Action Bright, ayawan man na aton yung mga ambulance pang extract. Yes. No, so ang aton mga dalanon ga inuwang lang ang ambulance.
Ikatatlo, ayawan pagidayo ng aton testing kay ang tanan nga close contact dapat ma-contact trace kag ma-test ang photo sa close contact. So ayawan man ang aton mga swabbers naman panglatas kundi yung mga barangay para ma-test kag ma-swab ang mga close contact. So ayawan gid kita kag ang isolation naman ang aton ng mga facilities. Damo naman tawo ang aton ng mga isolation facilities. So for some time sila na kasi limana nga wala tawo ang aton mga isolation facilities. Out of 20, duwa na lang ang nag-operate. Duwa na lang ang bukas naton nga isolation facilities. Pero at the rate subok na bayara naman this side, ang budlay man lang sina kay ang exponential increase pala nga datig bala magsaka kay ang isabi kung may makalaton siya nga duwa ang size na pila na ang iya sina nga multiplication. So dira naman kita magsugod preparar sa aton nga mga isolation facility. Yes, correct gid ma'am, no? Kabay pa nga makwanta niya. Pero hindi man ni Ma'am Omicron, ano? Nor dire lang ni sa aton sa local pa lang yan, no? Nga report nga disease size. Hindi naman mabalaan dayon action bright kung ano ni sila nga mga cases right away hindi man mabalaan sa base sa aton RT-PCR test result, no? Ay kinanglan ginaiya sang genome sequencing para mabalaan ta kung ano nga variant. So kung magdupo ang CT value amo na pagpadala naton for genome sequencing, dira ta na mabalaan kag ang kalabanan lang galing ulihi na bala nagagwa ang result. Gani man, no? So by the time nga magwa ang result halin sa Philippine Genome Center, recovered na ang pasyente. Okay. Sige. With that, ma'am, salamat sa mga serbisyo subo na gabi. Nakahatag naman kita sa impormasyon sa publiko sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Maayong gabi, ma'am. God bless aton tanan. God bless you too. Good night. Good night, ma'am.